Rider patay matapos maglapaw ang iyang motorsiklo sa tubuhan sa Talisay City. Samtang tigulang, pilason matapos mabungguan sa pick-up sa Murcia. Yaring balita ang aton gintutukan. Patal nga pila sa dughan kag wala nga paa ang naagom sa 28 anyos nga si Marlo matapos maaksidente sa ginamaneho nga motorsiklo sa Hacienda Carmen, Barangay Dos Hermanas sa Talisay City. Namiesta ang biktima kag papauli na sang natabo ang aksidente. Fiesta, naginom-inom, and based sa statements sang iyang amay, ginpunggan pa niya sang iyang amay nga hindi na mag-drive. Ginapahayag nga nawadan sang kontrol ang biktima rason nga nagdiretso sa katubuhan. Na-overshoot ni siya, kag amon siya naglabog ni siya sa kampo. Pilason ng 61 anyos nga si alias Edgar matapos mabungguan sang pick-up samtang nagatabok sa dalan sa Barangay Dam Site, Murcia. Halin sa Murcia, padulong sa Bago City ang driver nga si alias Jose 52 anyos. Gulpyada nga nagtabok sa dalan ng biktima, rason nga nabungguan suno sa kapulisan. Upod kay Reynald Castillo, Eileen Pedreso. 1 Western Visayas.